Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Agapasang banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio! Kita ulog na ngay, sansan anong ang kalintangan.
Ngayong hapon na naman, sa isang mga palingga ng mga tagpalamati, kagari naman ang inyong kabus nga lagad si Tito Wilma. Updanay kita tugtugtag nga alas 3 sa Webes na edisyon sa This is My Life. Hulyo 30, tuwig 2020. Isa na lang kaadlaw, tapos na ang bulan sang Hulyo, sulod na naman ang bulan sang Tigkiriwe, ang bulan sang Agosto. But anyway, sa karon man nga adlaw, sa nambal ni Tita Wilma, na nakita tugtugtak na alas 3, gini sa kutob sa itong malabutan, sa itong pagpangalagad sa sininga hapon, kamusta lang sa inyo? Kagabi ang aton kalangitan, medyo magulugan umon, although masanag, kag mainit ang aton haring adlaw, hindi naman siya makita, pero masanag ang kalangitan. Pero sa nahambal naman naton, tungod man sa low pressure area. ITCZ. Gani, may kamudahagay pa saga-saga sa pagtulay sa pagtulog-taliti o pagtupa man sa ulan. Sa gihapon padayuno naton man ang paghalong. Reminders, pahanumdom sa tanan-tanan. Tungod sining aton giyera, iya nga dawala na sa gadapusan niya COVID-19 pandemic. Okay, nakita sige lang, padayon lang gihapon kita. Basta kita iya nagahalong, kahit tagman support tayo sa aton mga frontliners, sa aton mga backliners, sa mga official sa aton gobyerno nga nagatapasuman man sa mga pagsulundan, mga restrictions nga dapat natin himuon para nga matagam o kung mahagan-hagan ang paglapta or paglaton sa coronavirus nga ini. Kasi kung lang tawon ba na natin, natubang sa coronavirus. Pamatian sa itong balita sa Pampanga na mga 18,000 ka mga manok ang mapawatay na lang. Tungod man sa malatian sa manok. Kaya makon nyo na. May ara pagi dito sa China, may nadiskubrihan naman to sila nga bago nga suno man sa report, may potential iya nga mangin pandemic na naman panibag-o nga swine flu o Ginoo ko. Hindi man pagpahinuguti. So, sometimes padayon man kita sa away iya sining COVID-19, hindi nalipod sa aton ang kadamuon sa naapektuhan, di ba, sa coronavirus nga ini. Panibago to nga update nga nagdugang within 24 hours nga mga infected, nagdugang mga 200,000 nga naglabot iya sa 17,184,770 ang infected na sa mga virus. Diri sa aton sa Pilipinas, kahapon na ang nagdugang na naman 1,874 nga sa diin naglamot na ang kabugusan sa Pilipinas sang infected sining virus na ini sa 84,486. Sobra na taas na sa China. Makon mo na. Pero, may mga recoveries sa gihapon. No? May mga nag-aayo. Nagamay-gamay lang gani. 388 kahapon. Ang update. Kaya total recoveries sa Punsod Pilipinas naglabot sa 26,926. Dali naman sa ito sa probinsya sa Negros Occidental, 417 ang infected. Dali naman sa siyudad sa Bacolod, kahapon, inadugangan, subong, sila na tawe, 176 na ang kabugusan. 59 ang mga naka-recover. Salamat sa mga kabuhi nga naluwas. Pero kita pa dayon naman, tungod, wala kita makahibalo kung ano naman ang atong estado anod sa community quarantine nga ini, bala magasaka, or bala magapabiling kita, or para papanaog na naman kita, tungod sa kaso sa mga apektado sa coronavirus na ini. Mahibaluan naton ina sa mga updates sa pilaman naton ka mga public affairs program dali sa Aksyon Radio Bacolod. Tandaan nyo gid na. Kasi 30 subong, buwas katapusan nga adlaw sa bulan sa Hulyo, mahibaluan naton kung ano ang mga pronouncement sa nga aton lokal nga gobyerno, no? Especially sa nga lokal nga IATF na
ang aton alkalde diri sa Metro Bacolod, kag ang aton man gobernador sa bugos nga probinsya, mga anak magpamati man kamo anhon sa nalang na ebimay, no? Kag wasi nga adlaw, regular holiday sa mga private offices, party companies, wala mga trabaho a private company. Depende na iya sa mga employer, di ba? Ang sa mga government, mga ahensya sa gobyerno, kay regular holiday, gindeklara na ni Presidente Rodrigo Duterte mo bilang paghanduraw sa Idil Adha, di ba? Ang Feast of Sacrifice sa mga kautulan neton nga mga Islam. Kay naman ginabasi sa Presidential Proclamation number 985. So, holiday para buwan. Regular na holiday sa atong mga trabahante. Kay iban niya may trabaho, iban wala. Kay iban malawig-lawig naman nga pagtinir sa balay. Upod sa bugos nga pamilya, upod sa mga mamis sa mga nagtatrabaho ng mga ginikanan, mamis nila nga mga kabataan kay ang mga kabataan ara lang niya sa balay. Pero ang mga pamatan-o na kabayo na kita hindi na makontrol, hindi makontrol sa ginikanan, may ara nagasunod, may ara nagalalis, medyo mabulubudlay man, ha? Amo na siling bala na itong mga kabataan, kung magkita mga kabataan, kasi kahapon na kagwa sa Tito Wilma, kita inaton bala sa mga dalanon. Siyempre, hidawanay na sila sa ila mga peer groups, di ba? Mga classmates. Sige na ganay, may sani kung ba observe ba bala social distancing, pero may ara, gidyagapon na nag-appreciate, although nga nag-mask sila, ay ambot. Hindi tagid ma-please ang tanan. Pero sige lang tagyapon, tawi panawagan kag pangabay sa ila, mas kadtuan tani bala naktuwa man sa akong atensyon ay natungod ni sa mga digital service providers kay abi ninyo sa Houseways and Means Channel ari ginaprubahan nila ang hagna na tungod sa 12% na VAT o value added tax sa mga foreign kag local companies nga nagaserbisyo sa mga goods and services via digital kag electronic platforms. Amo ini substitute bill nga ang katuyuan i-amendar ang Section 105SA sa National Internal Revenue na may provision bala sa non-resident digital service provider pareho sa Netflix, ang Spotify, ang Lazada, sila-ina sa dapat nga ma-assess na makulek kag ma-limit na mag-limit sila sa VAT sa tagsaka transaksyon sa ila sa ni company. Kinahambal sa Houseways and Means Channel Chairman nga si Joey Salceda, isa ni siya sa mga authors ng mga bill. Inaiya dalag po nga kompanya. Saling niya sa pareho sa Netflix. Nagabaligya niya sa Pilipinas. Nagabaligya sang ila sini nga yes, digital, whatever na. Kaya, syempre, nag-income sila sa Pilipinas. Gani, dapat magbayad sila sa VAT. Pero wala sang income tax. Kaya wala sila niya, wala nila gina-require na makaangkon sa domicile diri sa pungsod Pilipinas. Diba, loonta naman ang mga development angot sila. Kaya sa LTO, ang transportation office, gali Tito Wilma, sa atin na mga kauturan, na may mga salakyan na nagaplano iya sa pagparehistro or renewal sa ilang registration, may extension, kaging palawig pa sa Land Transportation Office ang validity sa rehistro sa mga salakyan. Inatungod man sa pagsira sa mga niniligad sa mga talatapang sa LTO tungod sa pandemic sa COVID-19. Bisan gani kita diri sa Metro Bacolod, di ba? Sa probinsya sa Negros Occidental. Nagsira man temporaryo. So, umpisa sa Martes, naging epektibo man ang pagkansilar sa mga pinalidad para sa late registration sa mga salakyan kag renewal. Sang wala makapatigayon sa ilang mga driver's license sa pagpa-renew. Yes, may ara extension. Kay hambal ni LTO Assistant Secretary Edgar Galvante na intindihan nila na apektado man ang palangabuhian sa mga kauturan naton
sa tiong sining pandemic, gani mas panila sunod sa iyagin palawig ang validity sa mga rehistro. Kaghambal pagid ni Galvante sa mga salakyan naman nga ang plate number nagatapos sa number 6. Nakaschedule ina sang renewal sang rehistro para kung tani sa bulan sang Hunyo sa NCR, Laguna, Cebu, Region 3, ina sila extended sang 30 days pagyan ang pagbayad sang penalty. Si ang deadline sa pagparehistro sa mga salakyan nga ang plate numbers nagatapos sa 6 sa amo nga mga region may tugtog September 30, 20 and 20 ta. Gin palawig man palawig man 30 days pagin ang renewal sa registration sa mga salakyan nga ang plate number nagatapos sa 7, sa 8, sa 9, sa 0 ina sa tanan-tanan gid nga mga talatapan sa Land Transportation Office bot lingon sa bugos nga pungsod. Kaging siguro naman sa LTO na wala sila sang ipato nga penalidad sa mga tag-iya-iyasan mga salakyan. Okay? Ina lang ang mapaambit ni Tita Weya karon nga hapon. So hinay-hinay lang kita sa atong mga kauturan sa ilang mga transistor radio. Yes, 684. Danay kita ni Tita Weya matugtog technology stress. And of course, ito naman Facebook Live. Siyempre, kung may Facebook account ikaw, search mo lang Action Radio Bacolod. Pagkatapos na mga videos nila, click mo man ang live, updanay kita. Kag-ara man sa itong Facebook page, ang mga updated nga mga balita nga nagkatabo din sa itong sa syudad, probinsya, bugos sa Western Visayas, sa bugos na tungkol. Kag pwede man, sa among suni website, ara man dali naka-post ang tanan-tanan nga mga balita mga makuha iya sa Action Radio. Pwede ka mo maka-login sa www.actionradiobacolod.com.ph. Sa YouTube ganito ni harap pa gid, di ba? Pwede kid. Pwede man kamo dili makapadala sa inyo mga greetings. Action Radio Bacolod. Iduga nga nyo sa punta sa My Life, makita nyo man ang live ni Tito Wet, ang mag-off na naman kita. Alam una, 40 karas na Action Radio, Bacolod, or Philippine Standard Time. Una, 43 na, Philippine Standard Time. Relax anay sa mga nagapahuway-huway, diba? Kanya iba nagapanyagapa, iba nagapatunaw-tunaw, nagasulusan, di nga hun anay naton kamusang aton, may takong ngalalan kunon sa siningang hapon. Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Carmelo from Kuludesma. Para naman sa ito mga palanggang mga tagpalamadera. For sa ito man mga late tuner. Now, relax lang ka muna kasi Tito Will maaari lang dari. Magalingaw sa inyo tub technology stress. O hindi nyo ang ginamit pagkalipatan na ito sa Dr. Alfred Manguson Tea. Ang produkto sa Dr. Alfred na may kulaping bisag tigwas at day sila approval. Ina ang 100% pure mangoes natural and 100% pure organic. Mo siya for 3 to 5 minutes. Kag pagkatapos isa Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, sa pagpangalagad sa My Life. Pero ang
ato na may mga kauturan dira nga mga kansis sa ila bala mga skin, no? Para nga magsinis pagid magputi, mahamis, tapno ka soft bala. At sila with Kojic soap, lami gid para dira. Kaya may pinaka-epektibo ini siya nga whitening ingredients, kag may ara pagid siya power. Si Tita Wilma, magabasa sa atong sulat para sa sining nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ay Okay, ang atong ni letter sender sa karon nga hapon. Since nga mas mahapos para sa inyo, mga talagang mga tagpalamati, ang pagpadala sa inyong mga istorya, pagi sa social media, ari man sila direct si kabudlay na gid man para sa aton na magsulat ilulog sa post office kag ipadala iya sa Action Radio sa This Is My Life. As long ikaw ay may Facebook account kag pwede gid ikaw makapadala o makashare sa istorya sa kabuhi o kung ino man problema. Search nyo lang personal account ni Tito Wilma, Wilma Antukin na Sugaton. May send message dira, click nyo lang, dira ka mo tayo, ipadala sa aton. Ako rin nga nakabasa, don't worry. Hindi na ni-share, hindi Tito pag-i-share sa iban. Pwede ninyo mahinagong inyong mga ngalan, kag ang inyong man mga address. Anyway, sa sininga hapon, lalaki ang aton sini letter sender. Bana ini siya. Lalaki nga problema sa iya asawa. Although medyo sa mga ginikanan dira or sa may edad-edad na dira para sa inyo mga kabataan, i-guide nila ang mga kabataan. Ang problema niya ni sa iya asawa. Okay. Ang sulit na nagasiling, nagapatawag niya siya kay Romeo, galit ito Wilma, na? Ang sulat ni Romeo sa ito messenger nagasiling, maayong hapon, Tita Wilma, sabay nga imo man malabutan kag mabasahan ang akon sulat. Problema ko ini sa akon asawa. Nagalibog ang ulo ko, Tita Wilma, kung paano ko iplastar sa imo. Nasiya man ako. Tungod, dili pa ipaagi
sa imo account sa Facebook. Pero hindi ko inituod ni nalan. Paghihog lang, hindi pagbasaha on air ang akon Facebook account name. Okay, good. What? Tito Wilma, natingala ako sa asawa ko. Almost 20 years na kami na nakasal. Wala kami problema sa among sex life. Until na naglabot siya sa edad na 45. Nadulaan na siya sa kainot sa amon ang hulid sa luwa. Mga ginikanan, mga tita kag tito, mga lola and lolo, kung may mga kabataan dira nga nagapamati, please, not? I-guide lang to. Tawag lang ako, Tito Wilma kay Romeo, o Romeo, tawag lang ako kay Romeo. 47 years old. Tatlo ang amon kabataan. Bunga sang amon pagpalanggaanay. Sang akon asawa na tawag lang kay Jonah. Kung pasugtan man niya ako, Tito Wilma, talagsa na lang. Daw nagkakapilita na lang siya. Kag daw hindi pareho sa una, niya ka-aggressive sa iya. Kag wala niya ako ginapabayan. Kung mag-sex. Kung kisa, nagasulod sa pensar ko. Kung bala, ano man, love pa bala ako ni Jonah? Ano ang kakulangan ko sa iya? Hindi ko mapensar, Tita Vilma. Nagalibog ang ulo ko. Masiling lang siguro ang iban na nagapamati sa inyong programa na dapat digbala ini problemahon. Sa akon po, ina ang rason ko nga ay nagsulat ako sa This Is My Life. Ina ang isa sa problema ko sa akong gabi. Ano ba lang dapat ko himuon para manumbalik ang kainit ng pagpalangga ng akon palangga na si John. Ari lang ako diri, Tito Lima, nagapamati. Romeo. Okay. Sa imo, Romeo, kanina pa ko dumayuhong, kanina pa ko dumakadlaw, pero hindi dapat. Ha? Kabahin ina sang pag-asawahan. Kabahin ina sang inyo pag-updanay bilang mag-asawa. Pero una-una sa tanan, ang pag-asawahay, ano gani? Puno sang pag-iguma, puno sang paghanpanay, pag-intrendihanay, kaya kung kaisa may pagpaayon pa, di ba? May pahanunot pa, may pagpaiwan pa. Pero lang tawa, for sure, ganyan ko mo din na mentionar ko na yung trabaho mo, ano ang educational background mo, at kaya nga, wala man sila nga gina-underestimate ko bala ang imo nga natunoan Tito Romeo. Kaya kung naintindihan mo, ari mo sa, kunwari pa sa college, ari pa sa psychology, diba? Na, kung sa mga, kung ano hambala naman niya medical part na sa kabuhi sa babae. Ari ang babae sa menopausal stage, sila na balang edad mo, na, kabaluman ako nga age 40, sa mga lalaki, ano gani, nagasinultero ka mo, di ba? Sa pag-idaro naman sa mga babae, at the age of 40, amat-amat na ina na mga pagbagos sa ina. Sa ina. Dala na si Tita Wilma kay babae ko mo. Kag, panawin na ito na sitwasyon ni Jonah. At the age of 45, ara na siya to sa menopausal stage ang asawa mo. Ang menopausal na ginatawag, ara ina sa estado na sabihin, kinahanglanon ikaw sa asawa mo, pati na ang bugos na pamilya.
Kay kadamo sa mga changes. Kadamo sa mga pagbago nga nagkakatabo sa kabuhi sa babae. Isa na dira ang inyo sex life nga imo ginsiling bukatig-an gid sa iya tawo iya do wala na niya ako ginapasulitan. Nagbugnaw siya, nagtakaw niya gid ang among sex life kay do wala na siya gana. Pero wala ina to nagakahulugan nga hindi ka loud ni Jonas ang asawa mo. Hindi pagpahanuguti nga hiluan ang imo pensar sa imo mga pagpangduha-duha. Hindi lang ikaw nga bana ang naka-experience sa amo sina na sitwasyon. Nga kung ara gani sa amo sila nga estado ang babae, duha ka bagay dira mo ang nagakatabo sa menopausal stage sa babae. Gamay man lang na naintindihan ni Tito Wilma, kasi kita naka-experience man kita, kag-ara man kita sa menopausal stage. It's either or either nga manging tama ka-agresibo ang babae, no? Manging sobra siya ka-aggressive, kung wala siya gana sa sex. Di ka lang nagkatabo to. Kung ano bala pamangkot sa mga pareho mo man ng mga bana, nga ka-level mo mapang-daron, kung ano mga na-experience niya nila sa ila sa mga. May posibilidad pa na gani nga manginirritable si Nisi. Di ba? Inaihambal na sa mga obigay. Mas nami pag-kid, dahil abala si Nisi, kung nagkita ka nga daw kamudi sa iya, may mga changes na madamo din na iya, may ara pa na gani nga kung supukungon mo nga, hindi man na amo ng asawa, kung asubulo hindi ko na siya naintindihan man, may mga hormonal changes ina sa bangsan sa babae. Especially kung nara sa menopausal stage. Dahil asya ba suggestion ni Tita We, sa iya obigayni, kung wala man, kadto ka mo sa obigayni, iplastar mo ang sitwasyon sa imo asawa, ang imo problema, paintindihon niya din ikaw. Nasa sina na stage sa babae, hinahanglan, din niya ang iya bana, hinahanglan din niya ang tagsa kamiyambro sa iya pamilya, na maka-intindi sa iya, makasuporta sa iya, kung makaalalay sa iya. Amo na ba na kung kaisa, nga ang may babae niya kung mag-edad no si Sinta nga gamali-malion, nga babae niya pag-edad no si Sinta no hindi na mong iya mga sinaiya. Tuod-tuod na, bisan sa inyo mga lalaki, balabantay, yun yung mag-andropause ka mo, lain-lain ang mga maagyan or ma-experience sa isa ka babae, kung mag-abot na ang iya menopausal. Tuod-tuod, mga bana, kinanglan, kabalugid ka mo sila. Kag sa imo, Romeo, asawa mo siya. Dapat mo siya intindihon sa iya sitwasyon. Dapat mo ipabatsyag sa iya nga ara ikaw nga nag-aalalay kag nag-intindi sa iya. Sabay pa to sa Romeo, na hindi ina ang mangin rason. Ang iya pag-bugnaw o pagtakaw sa iya pagpasiluwas sa imo, ang mangin rason para mangita ka sang iban na mas mainit. Nabila something gets mo na sigurong point ni Tita Wilma. Dapat mga bana, intindihon nyo ang inyong asawa kung ara siya sa menopausal stage. Early 40s ang iban. Amo ng early menopausal. 45 to 60 years old sa pag-intindi ni Tita Wilma. After sina may post-menopausal pa na abi ninyo ha. Abi ninyo, amo na kahapos, intindihan nyo man, paamo ka na balaw, pero tuod na. Din pangasawa nyo ang babae, para palang doon, parang atipanon, ganitagaan nyo man konsiderasyon. Hindi nyo gamiton ang diferensya sa imo asawa, especially kung ang diferensya na tungod sa inyo sex life, kag mangita sa lain. No. Please. Kaya ngayon, sumpaan ninyo, mag-unungay kamo sa kalipay, kahit kasakit, di ba la? Mayara pa na sila niya, hasta nga magpululuti ang inyo buko, mag-inunungay ka mo. Na, sila lang tawit kaya ako isa na lang. Hindi ata pero ngayon, palipayon ka lang ka, pakadlawon ka lang ka, ha? Palangga si Jonah. Kagkon, da mabudlay para sa imo, panunuti lang siya to,
kadto ka mo sa health expert, sa isa ka doktor, na tungod sina. Kay ara na iya sa kondisyon sa lawas ng asawa mo. Ha? Abi ninyo hapos, mag-menopause, hindi. Ibang galain ulo na kapin pa kung ginasupok ninyo, sa wala ninyo gina-intsyende. Kinahanglan na gid-alalayan, hindi man nga tolerahon, kundi alalayan lang gid. Di baluon ninyo, ang mga dapat sa baluon, para man yung maayo ang tanan. Di ba na? Yes, dito yun ma. Alas 2:11, Action Radio Philippine Standard Time. Ari ang matahong nga lalanso alaran kunon, matahong na ang bahanon para sa imo, Romeo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balik. Yan mo, kinahanglan unungan mo ang imo asawa, ha? Kinahanglan dito. Kinahanglan sa asawa mo gid ang imo pagpalangga kan paghangup sa iyo sitwasyon sa karon. Okay? Yes, Tita Wilma. Sa ato na mga kauturan dira, especially sa mga OTTG naton, sa mga motorista naton, mga miyembro sa Operation Tulong Task Group, ara si Tuto Eddie Wakerford, na every afternoon nag-aupod din na kay Tita Wilma sa This Is My Life. Salamat sa imo, halong sa pagdala sa inyo dalagyan. Kabalutan nagsaka. Pero okay din na. Kay Jessica Dumitig, sa Angelina Taxi, nga nag-aupod man sa aton, sa kahapon. Kay Edgar Defensor, dira sa Barangay Felisa, tapos nawala pa, go lang, ginkapoy gid. Okay lang at kaya na power pa mga kasarang na iya, right? Kag kay Christina Pabilonas, mayong hapon ng dara. Kag, yes, kay Remy Benitez, kamusta lang sa imo, mayong hapon, na, dira sa may Barangay Pahanukoy. Kay Nanay Luz de Vivar, dira sa Paruktunay, sa may Barangay Bata. Yes, kay Nori, kay Nining, Nanay Clemencia, mayong hapon lang sa imo. Yes, kay Father Jasper, good afternoon, thank you so much. Tuto Alden, mayong hapon man. Kay Cam Rodrigo, salamat man sa imo kay mayong hapon. Sa ilan na Elwin Gonzalez, sa ilan na Coco kag Giselle, mayo lang na pagpangapingap yun, sa may maawa, salamat din. Kag syempre di naman sa may Isabela, na mayong hapon lang dira.
sa may Isabela sa Consolacion family, Mami Diana, kay Daddy Boy, Nanay Dayan, kamusta na ikaw? Kaya siyempre man kay Mami Pilar. Bawo, wala tani choice. Pero padayon din naton, ay, sa mga kauturan natong gali nga nagakinangan sa mga mataong nagpras ka nga bulat, ara lang. Sa likod Tita Wilma, pagkatapos man sa sila sa mga importante nga mga commercial. Diin ang Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuo
nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Na nagligan, ikaw Nilabi mo, husband mo. Okay, at kawe, ang ato na ma-share na naman nga tips sa aton mga kauturan sa sininya hapon. Kamuti kahoy. Nasiga matay nyo ay. Kasaba, abi ninyo, ara ay, nagapanami inasang ginatawag na fertility. Ang kamuti kahoy o kung kasaba. Kasi sa nabanoan naton magluwas sa bugas o kung kanon, ang kamuti kahoy nga ini, isa man ini sa makabig naton nga kay food. Kita ng mga Pinoy, di ba? Mga kamuturan sa mga uma-uma, hindi, sa mga umabala nga hindi sila magkatanong sang humay, o kung daw wala gid sang tama gid ka nabulubukid-bukid kiti nabukid gid sila ya, kamuti kahoy ang unod or kamuti kahoy ang gila ginasaluhan sa babaw la mesa. Ang Pilipinas na siling nato niya nga pusod sa mga mountain, di ba? Bisan pa ginasiling nga ang Pilipinas land of many islands, kaya mga islands nila mga nabulubukid. Buklod-bukloron, kumbaga, nga ang pagpananong isang humay almost impossible siling nila. Kaya tilaka lang gani ang mga lugar, di ba, natamnan sang humay. Ito mo dira mas kilala iyang kamuti kahoy, sang sa bugas sa ilang lugar, kung hambalan, nga sa diin, adlaw-adlaw, makita nila. Kag kamuti kahoy na gilang, laka ang bugas mahal sa ilang lugar. May ara na da, pero di ba, mabudlay pasihan. Pero isa ka kamaturan. May pila ka mga Filipino nga nag-iistan sa mga bukid nga wala sa makita nga humay kay nga wala sila sang tamnan sini.
Kaya ang nami, pagid sa cassava, cassava, kasi cassava cake, manamit mo, sige, cassava cake, manamit mo. Pero ang cassava, kamuti kahoy, gidya nga unod, nga ginatanok, mananampay na kag malabo, di ba? Ang ginasiling, nga makabulig pagid sa fertility, karon na nahambalan. Damo man kabataan, ang masiling malay labi na sa mga uma, nang naga-enjoy sa pagkaon pang kamuti kahoy. May ara bala pila ka mga pagtuon nga nagasiling nga ang pagkaon sa kamuti kahoy, yes, nagapabakod sa fertility sa mga kababaihan. May maman nga nagapati, nga kung hindi ka makabata, dapat kaon sa kamuti kahoy, kung ako bala panumdumon, those superstitious beliefs, yung mga desperates, nga ito may mga katigulangan na, di ba? Pero, wala pa din man din na iya conclusive din nga manakita naton. Pero, iya para sa ila tested and proven nga ang kamuti kahoy nagapabaskog sang fertility, may pila naman ka mga ebidensya nga ina ang nag-promote sang ovulation. But silingon, makabulig ang kamuti kahoy nga manin, masiling na ton, strong, ang strength niya bala puwerte, kagbaskog ang egg cells ng babayi, manin fertile, yes, fertile. Hindi man malain, kung ang mga hindi makabata, magkaon kamuti kahoy, kaya ginainganyo, ginainganyo, di ba? Hindi tuod din man, ginainganyo sa mga experts, let's say mga doctor, sa nutrition field, ang pagkaon sa kamuti kahoy, ilabi na sa mga lugar na wala sang human. Kag sa mga lugar na taas iya or mahal ang presyo ng bugas, ang kung man sining kamuti kahoy, ang duha ka makabig na ton sikat or well-known para sa mga OB-GYN, termina nila yung ginareseta sa mga kababaihan, ang panawag sa ginareseta nilang phytoestrogens, phytoestrogens, kag folic acid. Ang duha na ina, naga-enhance ang fertility. O kung di napabaskog, ay ikasarang ng babayi na magkabusong or magbusong. May mga lugar man, kung may ara man nga, kung makabata, kapid ang babayi, ang una nga nagasunod sa ila pensa, ay kinagkaong sa balas ng kamuti kahoy, na kayang kamuti kahoy, di ba nag-aalala mo yan na. Pero wala man nila ginagarantiyahan sa patay sa medisina. Kaya ang kasama or kamuti kahoy, may epekto ina nga manin, kapid ang bata. Damo, gimana. Damo sustansya na makuha sa kamuti kahoy. Ako na lawago ng tiway, luig-lawig, na. Pero may ara man, nagahambal nga makahililo ang pagkaon sa kamuti kahoy. Kaya may mga reports man yung pagkaon kamuti kahoy, mahilo ka, di ba? Ina ang matuod nga rin katabo nga ang kamuti kahoy nga hindi maluto sang maayo. Yes. Amo na siya. O hindi siya maluto sang maayo. Rason sa unon, ang resulta is amo gimana. Ang rason sa pagkahilo, amo ang presensya sa cyanide sa kasaba. Gani liwat kinahanglan, sugasan, di sa maayo ang mato, kamubay, kamuti kahoy or kasaba, antes lutuon. Pag kung lutuon din sa maayo. Ari pag yan, ang mapait nga kasaba or kamuti kahoy, wala ina gina-rekomendar nga kaunon. Kami ara na mo, may sabon nga din nga dyan mapait-pait siya, di ba? Amo man ang kamuti kahoy nga tama na malakatig, kag kung lain ng iya siniduan or color, let's say color yan yung the greenish na or the blackish, kita nyo na? Kag lain pagid ang color, hindi na siya bala white na white or yellow na yellow, kay duwa man ang color sa kamuti kahoy, puti-puti, kag yellow-yellow, kung lain ang color, hindi, gid sa mo sinaiyaman. Okay? Kinanglan, hibaluon din natin. Kung the greenish na or the blackish na kamuti kahoy, hindi ninyo pagtangka. Kag kung nagluto ka mo, kinanglan pagpanit, hugasan din sang maayo, lutuon sang maayo, para maninipitibo para sa inyo. So, good luck. Painin man na may naghatag sa akon, duha ka unod sang kamuti kahoy ba? Pero lagbao ka na lagpo ng mga buton dito eh. Lagaon, tanakan tilawan, Albert. Okay, relax lang dara. Si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos man sa pila ka mga importante, nga mga commercial.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong nagkalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pamati namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang Pagbasa sa mga horoscope para karon nga adlaw Huwebes. Diba? Hulyo 30. Okay. Sa mga horoscope para karon nga adlaw Hulyo 30, antes man natong suguran ang unang zodiac sign. Happy birthday, Anay. Sa ating mga celebrators karon nga adlaw, happy birthday sa inyo. Stay safe and good health, more blessings, be happy. Sa kung anong ara lang, hindi na ta magpabongga kay tungod sa atong sitwasyon sa karon. No? Kaya sa mga mag-asawa man, nagkasaulog sa ilang mga sang ilang wedding anniversary, happy wedding anniversary. Para ko man ang wish ni Tita Wet sa inyo tanan. Happy birthday! Garat sa Lakar Lotus City. Kay Limay, happy birthday. Merly Di Paula Garcia. Happy birthday sa imo. Halin ina kay Gingging Perez. Kay syempre halin man kay Carmen. Kay halin man syempre kay Mama Melinda. Sa imo, happy birthday. Kag sa ibang paginaton ng mga kauturan na nag-celebrate ng na birthday today. Una ko na ito ng zodiac sign na Leo. Ang mga Leo na tao Hulyo 23, tugtubag gusto 22. Para bala nga hindi magsararamo ang imo mga schedule abi i-arrange na mayo Leo. Ha? Kinanglan ripasupon mo gid tungod nga kung mo may malipatan ka gid karon nga adlaw. Hindi ka man magpangako kay sigurado nga hindi mo ina matumad. Ha? Di kawan mo gid anay nga magwa kag maglagaw kung hindi man lang importante para makalikaw ikaw sa kung ano man nga sakit. Pagmasuan mo nga numero 510, Justice sa Ace, 29-33. Golden brown ang imo lucky color. Sa mga Virgo naman, Agosto 23, tugtog Setyembre 23, ari ay ho, sulay, temptation, temptation. Pagkapalapit din sa inyo. Gani dapat likawan mo gid kay gubuon niya gid ang pamilya mo o kon ang imo man relasyon sa karon. Kaya masuwati mo nga numero 2, 10, 24, 31, kag 40. Yellow gold is your lucky color. Sa mga libre naman, Setyembre 24, tugtog Oktubre 23. Libra, abi una ka ang kaayuhan sang kaugalingon mo antes ang kaayuhan sang iban.
Wala ikaw sang mahatag nga bulig sa iban kung ikaw mismo sa kaugalingon mo ginakulang. Hindi ka dapat madulaan sa paglaom. Okay, get mo? Matwati mo nga mga numero. 8, 19, 23, 36, 38. Flaming red is your lucky color. Yes, Scorpio. Mga Oktubre 24, tugtog Nobyembre 22. Scorpio, makibot ka lang sa makita mo, kaya wala ka ginaga-expectar na maabot niya. Isa ka na insidente, ang liwat na masilit. Pero kadalagaan mo, halos maangkon mo na. Mas swerte mo naman nga mga numero, si Ace, 18, 22, 30, 34. Ruby red is your lucky color. Yes, Sagittarius, Nobyembre 23, Disyembre 21, Baw Sagittarius, hindi man pagpilitan ka o galingon mo isubsub sa trabaho kung ano man. Kaya basi bala give-in ang imong sinihealth, baw halong na. Tag-adi mo sa problema, magsubo mo kakita man ikaw sa gusto na solusyon. Mga maswerte mo nga mga numero. 5, 25, 29, 35, 42. Your lucky color is orange. Capricorn, Disyembre 22, Enero 19, sa mga Capricorn, doon mo pensar mo subong sa mga gina-offer sa imo, ang gina-offer sa imo trabaho, pagkaon, whatever. Labing maayo kung maka-isahan nun ka anan. Para makapamentar ka man sa gusto nga paagi. Nasa ilang life. Masawag yung mga numero 3, 10, 15, 26, 37. Lucky color, jade green. Inaan una palang gabahin sa ngayon pagbasa sa inyong mga zodiac sign para sa every horoscope. Balik pa si Tita We pagkatapos ng aton commercial break. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Aton pamatiyan, si Noy Miracle. Yung banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa
kinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, para mag-contact sa kangawin ko, Aquarius na kita. Sa nag-Aquarius, na tao Enero 20 to Pebrero 20. Aquarius, hindi pagbatyag ka kung may nahimo ikaw na sala. Kabigain na nga charge to experience, normal na yan sa kabuhi naton. Ha? No, naman. Tinuhaan mo no? Tinuhaan mo, basang horoscope, tinuhaan mo na matagdong mo ang kanan. Gets mo? Maswati mo nga mga numero 7, 20, 29, 34, kag
42. Yellow is your lucky color. Haise, Pebrero 19 tugtog Marso 20. Ikaw naman po, Haise. Paisugang buot mo sa matabo. Pabakura, paisuga ina. Maka-experiensya ka sa hindi mo malipatan na tinion karong adlaw, ano ay haninaman. Mangin mabako di ka sa tanang yatiyon. So, sa imo horoscope, pinanglanggit. 8, 23, 28, 29, kay 44. Swerte mo na yung numero. Lucky color mo is gray. Aries, Marso 21. Tugtog Abril 19. Karon nga adlaw Aries, may reward ikaw nga mabaton tungod sa maayo nga nakimo mo. Kung may tensyon man na matabutin mo palibot, iputa na lang mo mga bibig. Mga maswerte mo nga numero, 11, 23, 29, 32, 38. Avocado green is your lucky color. Sa mga Taurus naman, Abril 20 to Mayo 20, damo ka friends nga nagapalangga sa ino Taurus. Kung bulig ang kinanglan mo, sigurado hindi kanila pagdalutan. Magpabilin ka, kagpadayuna ang imo pagka, mapinaubos mo. Mga maswerte mo nga mga numero, 2, 18, 25, 39, kag 43. Imo naman lucky color, sapphire blue. Kadto kita sa mga Cancer, ay mga Cancer naman na tao, Hunyo 22, tugtog Hulyo 22. Magsalig ka sa labatsyagan mo, sa panagupnug mo, kay mabastog ang imo ESP karon na adlaw, ang imo extrasensory perception. Kung anong ginapamenser mo, anong ginapulag mo, imo, bila yun. Actionan mo na. Paswati mo nga numero 5, 22, 25, 36, 39. Aquamarine is your lucky color. Batian nyo na, kompleto na ang pagbasa ni Tita Wilma sa inyo tag sa ka-zodiac sign at the Saturn horoscope sa karon nga adlaw. Hulyo 30, tuwing 2020. Okay, Tita Wes? Relax lang. Balik pa kita pagkatapos sini. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga
dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, kagayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Kay Inday May. Kaya manang line na. Salamat din sa inyo. Kag diraman sa may Barangay Villamonte, kay Dr. Rosemary Reyes, kag kay Maida sa may parlor, kag kay Diday. Salamat din sa inyo. Papaamo ka na iba sa web. But anyway, sa akin man pagpangapit-kapit, dugay-dugay, Zandong Plus Coffee Mix. Para sa ating coffee break, open na rin Zandong Plus Coffee Mix ang kaping himuhalin sa soya, balunggay, kag Zandong. Ang kaping may vitamins kag minerals, plus pasang insoluble fiber nga nagabulig man sa pagtinglo sa ating colon o kuntinae. Pagi sa isa katasol ng kape nga sa mga mahilig sa kape, nga suwabe ang aroma, suwabe ang timpla kaya, suwabe ang sabor, Zandong Plus Coffee. And ang authorized online distributors ng Zandong Plus Coffee Mix, amo ang pansing, wala na silo na pansing ko sa mayaro reco. Salamat lang gidira sa inyo. No? Kay Paul Chan, Galen Alba, salamat man. Kay Alma Posisyon, sa ilanan day Erwin, salamat man. Kay Dongs Ortiz, may damogin niya salamat. Nining Malo, yes, wala. Yan, no? Kag kay Inday Vilma, nga ara man nagapod sa aton. Kay Miss Jane Candido, salamat kay mayong hapon kag kay Nanay Pert dira. Sa may barangay Sumaan, na? Sa inyo dira, salamat yan. Action Radio Philippine Standard Time, in punto, 3:00. Ato na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have
have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, updating niyo si Tito Wilma sa pagpangamuyo para man sa itong orasyon sa rata batok sa COVID-19. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayo nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Okay, madamo bingit salamat sa pag-upod ninyo kay Tito Wilma sa pagpangamuyo sa orasyon sa rata batok sa COVID-19. Padayon kita mag-aampo ng kalian sa mahal ni Diyos sa matapos na itanan. Anyway, salamat sa itong sila mga palangga ng mga tagpalamati sa pag-upod kay Tito Wilma sa ron nga hapon. Sa mga wala natin masami o pasensya na. Magapaalam si Tito Wilma sa sila nga hapon, pero antes mo rin itong Bible verse for today, halin sa Romans chapter 8 verse 9, and it says, "For the creation waits in eager expectation for the children of God to be revealed." Salamat din. Gani buwas na naman, of the night kita. Kaya na sa may takong mga drama, mensahe ng pag-igugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ipa-aksyon mo importante ng mga pahibalo. Ipa-aksyon mo! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!